Sa Good Vibes, mga anay estudyante sa nga kilala nga artist and filmmaker nga si Direk Peque Gallaga ang naglunsar sang photo exhibit sa pagpasidungog sa iya. Yaring report ni Nico Delfin. Sa iya mga paintings, ginapabutsyag sang nagtaliwan niya kilala nga multi-awarded artist kag filmmaker nga si Direk Peque Gallaga ang pagpalangga sa mga estudyante, abyan kag mga kaupdanan sa film industry. Gani sa pagsaulugman sa nga kaadlawan sa Agosto 25, ginlunsar sa nga mga anay estudyante upod sa Real Entertainment ang art exhibit sa Negros Museum. Makita ang 80 ka mga obra ni Direk Peque, nalakip diri mga portrait on canvas kag paintings on plate. Kada man diri mga regalo niya man sa mga estudyante kag abyan. And isa makasalamuha yan in the theater. Sila estudyante nila. Sila. Ginumbranin ni Direk when he was 16, 17 years old. This is even way before Mascara Festival. Sunod sa isa sa mga nanging estudyante ni Direk Peque nga si John Arceo, bisan wala nang ila pinalangga nga mentor, abyan kag ginakabig amay, sa gihapon mabatyagan nila ang iya pagpalangga sa iya mga obra. Pati na ang padayon nga mga sorpresa. Gallaga ever since has been full of surprises. You know what I mean? Pero subong niya, subong ko lang na realize how extensive and how wide ang iyang being a visual artist. I mean, you know, I've worked with him since 1991 and I've always known that genius. Wala na may pandemic. When he passed, I'm sure Bacolod would have been star-studded. I mean, just people just wanting to come, fly over and, you know, just pay their last respects. But wala na natabo. That's how deep pagpalangga na kay Direk Peque. It goes beyond making movies. It goes beyond doing plays. Sarang matanaw ang mga obra ni Direk Peque sa Negros Museum tubtob sa Setyembre. Si Direk Peque ang natalana man pasidunggan sang kaisa ini sang sining lunsay nga artistang Pilipino Award sang Cultural Center of the Philippines sa Agosto 24. Ginpasidunggan man siya sang Busalian Award antes nagtaliwan sa nagligad nga tuig. Ang Oro Plata Mata kag Magic Temple pila lang sa iya mga bantog nga pelikula. Para sa iya mga kaupdanan sa entertainment industry, si Direk Peque ang makabig nga regalo nga nagahatag sa ila sang inspirasyon, ilabi na sa bago nga henerasyon sa mga Negrense artist. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.